Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on The Vax. Establishment like malls or restaurant, no? Restaurant nga sa sulod sang malls, kay ti ang restaurant nga sa sagwa sang malls daw okay gawa na kay kapin pa kung open air malasyaw. Okay, yes, amo na gani basta may ara lang da nga po positibo nga di malason nga may ara lang nga positibo nga ara da. There is a risk for transmission. Risk for transmission. So paano ta sa establishment? So kung sa establishment to may risko nga maglatunanay kita kung may positive da. Paano na to ni maiwasan? Amo ni gani nga ang ang dictum o kung ang principle is limitahan ta ang tao dira. Okay, limitahan ta ang tao dira. Actually, daw nami manatani nga sa malls no nga may for example daw may nami manatani sa malls nga una-una kaya amo ng principle dapat less ang mga tao. Nami manatani nga may oras nga amo ni no nga in span of sa amo ni nga oras, okay? For example, 30% lang dapat, di ba sa malls? I think it's 30%, no? Feeling ko do 30%. Just check on the protocol, no? Do 30% na sa malls. So, siguro sa sulod sang duha ka oras, okay? Or sa sulod sang isa ka oras, dapat i-maintain mo nga 30%, okay? Isipon mo ang ang kapasidad sa mall. So siguro mga 30% in 1 hour or 2 hours and then i-remind ang mga shoppers nga ang mga tapos na siguro pwede na ka-exit. So dapat ma-maintain mo na tani ang numero no within an hour or 2 hours. Okay? So that's one nga maubrata, no? Pero kung hindi gid na siya maubra, basta ang ginahambal sa protocol para sa mga establishment sundan nyo lang. Kag isundan nyo lang. May protocol na siya kung pila ka numero mo. Okay? So, amo na siya 1. And then, for example, please use, kung pwede ka mo magamit sang, sa restaurant na bla, doon ka namin, gina nga may shield mo. Kina-appreciate ko gina nga daw may shield bala sa, kung nagakaon ka mo. No, namin na siyang may shield. Ti simply sa restaurant ubahon mo na da mo ang imo nga mas makaon ka, okay? So at least kung may shield, somehow hindi siya direkta nga may mabunggo bala no, hindi siya direkta nga okay, so amo siya na sa mga rest namin gid may shield no, especially kung sa bisan gani sa open gusto ko may shield eh. So especially more sa close nga establishment sa restaurant, dami tani may shield, okay? And of course I also gina-appreciate ko man gid na no ang mga restaurant nga nagka-follow bala sa protocol nga kung pila lang siya ka percent nga sa total nila nga makasulod pila lang ka percent sa protocol. I think it's 30% sa protocol. Okay, i-check lang. Inasunod nila ang numero. So, kung ma-lessen mo ang numero and so ma-social distancing mo sila, mas makalesen ka sa risgo. Bisan nga may risgo, mas ma-lessen mo. Okay, sa malls, nami gina siya nga social distancing maintain gyapon kag gustuhan ko man ang diri ka maagi, okay, ang exit diri sa piha amo man siya, okay, that's one. So next is amo gina siya disinfection siguro. I suggest to the malls and to the restaurant no nga mag-disinfect gid after. So medyo ang closing time mo siguro sina is ang closing time mo early no para makapaninlo ka, or for example may ara man na siya I see sa iban nga malls no nga in between bala may siga-sigi paninlo. Okay, so I'm really do nag-appreciate ko gid ko na bilang frontliner, bilang doktor do na happy gid ko sina kay hindi mabugat para sa akon kay ang in this mga establishment is helping no, is really following the protocols. I'm so happy. So ang siguro is actually ma'am ang pinakanami sinatani ma'am no with regards sa establishment no, ang pinasinaka-ideal tani is sa areas bala nga more na exposed sa tao, nami tani sini may swabbing sila. Dapat maswab sila. Bisan for example, I know of one bank nga daw every 2 weeks nila ginaswab ila tao. So because so kung maswab mo,
ma-identify mo kung sino ang positive, ma-isolate mo siya, ma-decrease mo gid ang risgo siyang nagasulod sa establishmento. So, I deeply recommend sana if this one bank could do that na do every 2 weeks nila, ginaswab ang tao nila. How I wish nga sa mga establishment, ako na yung recommendation, no? Maswab man ang mga tao, ang mga frontliner nila. Kung hindi naman maubos, bisan 50% lang ang IV. Ang pinagida nga naga-interact sa mga tao. Amo gid na siya. Kung hindi man every 2 weeks, bisan once a month.